Sa Bacolod City, call center agent arestado matapos ginapasuni nga gindalang isa ka babayi sa Bredco Port agod molestyahan. Suspect nakuhaan pa sang armas kag mga bala. Yaring balita nga aton gintutukan. Sakay sa ining auto, gindala sang 31 anyos si Felix Arnaldo Feria sang Ferry Street, Barangay Robles, La Casiliana, si alias Maria. Sunod sa kaprisan, tuyo nga molestyahan ni Feria ang babae ang iyagindala sa Bredco Port sa Bacolod City, butangan na ngayon ni isang tabang pinagi sa pagpadala sa mensahe sa iabyan. Introduce niya sa sila sang miga mismo. Baligin paistorya ini sila nga duwa. May ara na tabo nga pagkit-anay. Pagabot sa kapulisan sa puerto, layo pa lang, nakita ng ining armas luthang sa dashboard sa salakyan, bangod wala man sang tint auto. Suno ya sa victim, way sa kunong idulong niya sa barangay 1. Ginrekta saya kuno sa Bredco. According niya mismo ya sa statement niya sa victim, may malain na yang tuyo saya ang ininakuha naton sang armas. Call center agent si Feria kagabahin man sang political clan sa La Casiliana. Kaya na sa aga, nagpadulaw sa Police Station 2 ang pamilya sini nga ginreklamo ang pagrekisa sang armas sa ilahimata apisar wala ini sang search warrant. Friends kami na, boss. Friends kami na. Pagklaro sa BCPO, tuyo nga pagpangmolestya ang girespondihan sa kapulisan apang natiun man nga nakita ang armas sa auto butang nga ginkumpiska ini. Ang armas ang gininventaryo sa crime laboratory. Nahibaluan ng illegal ang armas si Feria. Ginhikot ang kaso nga paglapas sa RA 10591 ukol ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act of the Philippines batok sa iya. Wala pa sang klaro kung mapasakas ang kasong babayi batok kay Feria. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.